Klaro para kay House Deputy Speaker kag Iloilo 1st District Representative Janet Garin nga ginaobra lamang nga pangontra sa defense team ang mga objections sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte agud malikawan nga may istoryahan ang mga ginapresentar nga topiko sa House prosecution team. May kang tanan ini sa mga kapila ka beses nga pagpauntad ni Defense Counsel Attorney Carlo Narvasa kay Prosecution Counsel Attorney Amando Ligutan samtang ginapamangkot sining unang ginpakilala nga testigo nga si National Bureau of Investigation Agent John Mark Calilong. Si Ligutan namang nagpangunang abogado sa impeachment article na hanungod sa grave threats sa Vice Presidente batok sa First Family kagaya House Speaker Romualdez. Sa interview sa Pombo, radyo kay Representative Garin, yagin pahayag nga hindi iniisa ka solusyon agud mapunggan nga diskusyonan sa Senate Impeachment Court ang isa ka issue batok sa opisyal. Gindayaw man sang kongresista ang tanan nga mga senador nga kabahin sang nasamit nga trial bangod makitaan sa iya ang husto kag patas nga pagtratar sa defense kag prosecution team. Klarong-klaro na ang nagiging defense nung defense lawyers is to always object, no? So makikita mo it's consistent. Yung direction is wag ipagpatuloy, wag pag-usapan. Avoiding the topic does not mean closure of the issue. Avoidance of discussing what is contained in the impeachment complaint will not be tantamount to closure of an allegation. Kaya we salute the leadership of Senate and all the senators who propounded questions, whether favorable or not favorable. Kasi nakikita natin ngayon yung working Senate kung saan fair yung trial. Si Representative Janet Garin.